Sa number 7, road closure patuman sa Charter Day celebration sang Bacolod sa Huwebes. Kapin sa 500 ka mga salakyan ang ginapaabot sa Bacolod City Legal Office nga mag-ugyon sa patigayunon nga parada sa Hunyo 18, kadungan sa ika-88 nga Charter Day anniversary sang syudad. Ginsiling ni Levi Pange nga magapamuno sa nasambit nga parada, sumugod las 6:30 sang aga sa Huwebes. Siradaan ang pinakadalang tubtub nga matapos ang parada. Temporaryo nga masarado ang North Capitol Road dalan sa Lizares, Hernais, Rosario, San Sebastian, kag Gatuslao. Bangod sini, temporaryo nga maapektuhan ang ruta sa mga nagabiyahe Bata, Mandalagan, Banago, Punta Taytay, Alihis, Tangub, Singkang Airport, Shopping, Fortune Town, kag home site nga jeep. May 60 ka mga personnel sang BTTMD ang ipahamtang sa mga dalan agud magmando sang trapiko sa tion sang parada. Samtang ginanunsyo naman ni Bacolod City Mayor Greg Casataya nga mangin guest speaker sa mga kahibatan si Negros Occidental 3rd District Representative Miguel Javier Benitez. Ano lang na to sa short nga after sini hindi sila mag problema gino sa area because we have a deployment of personnel from Bacolod Traffic Authority, no, then sa aton pag sa City Legal plus sa aton Traffic Management Unit from Bacolod City Police Office. We will also assess sa sina nga celebration. Invited Congressman Javi Benitez to be the Charter Day speaker. Bangod nga ang syudad subong ang trust naton is nag-apply kita sa UNESCO for creative cities for gastronomy. So si Kong Javi is the chair of the committee on creative industries sa Kongreso. So we deemed it nga nami gid siyang opportunity, no, since nga ang aton gid nga purpose is matagaan importance ang mga industries diri sa aton sa syudad sang Bacolod.